Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Mga ka-K5, mag-ululupod naman kita nga mag-pulaw sa nga gabi. Dari sa aton sa nga programa from 9:30 p.m. to alas 12 sa kaagahon. Direk lamang sa K5 Night Watch. Temporaryo nga talos kay ka-K5 Idol June Alohado Kapulot. Ako ang inyong alagad, irisi ka K5 Kim Montaño Caluyo. Plastar na sa aton nga mga suki nga tagpalamati. And of course sa aton nga K5 Iloilo Solid supporters. Sa mga live viewers naton sa karon, kay naka-live kita subong no sa aton nga official Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kamusta na kamo tanan? Nakapulupan niya po na bala? Kung nakatulutig ab na dara ang iban sa mga ka-K5 naton. Babatian kita halindra sa Premier Distrito sa 1st District of Iloilo. Kutob mandara no? Sa 5th Distrito mga ka-K5. Sa mga taga 1st District of Iloilo, nagapamati via K3 News FM. Dira sa may banwasang Miagaw. Upod naton dira si ka-K5 Kuya AJ. Sa makatapos ng Philippine Army, saludogin na kita sa ila. Sa pagpulaw bugtaw, sa tion sa mga okasyon, basta in the name of public service, maara ganang aton siring mga katapos ang militar. Mga ka-K5, good evening. Sa aton nga mga tagpalamati dira sa may banwasang Miagaw, banwasang Tigbawan, banwasang Gimbal, dira sa may Uton, Igbaras, dira sa may area sang San Joaquin. Kag sa mga iban pagidra nga mga kabanuwahanan, good evening. And of course, kamusta dira ang panyempo sa 2nd Distrito. Nagapamati via K3 News FM Leganes. Upod naton si ka-K5 kon kay Kuya George. Dira sa K3 News FM Leganes. Sa makasimano ako sa may banwasang Leon. Sa mataga banwasang Alimodjan, San Miguel. Sa mga kaputok-putokan dira sang kabukiran. Nga malabutan sang aton nga signal. Ati pulaw-pulaw kita anay na rin no? Kay subong Domingo. Then actually, April 14 and 15 ang schedule for recognition and graduation sang mga estudyante under sa Department of Education na DepEd. Especially no, mga pampubliko naton diri nga mga eskwelahan diri sa pungsod Pilipinas o kon diri man sa mga eskwelahan sa Western Visayas o kon in particular diri sa may Iloilo mga ka-K5. Iba na siguro, kay buwas ang recognition o graduation, nagapamalansya na. Nakapariband na bala ang tanan. Amo na sang una sang graduation. Pagkakitaan nyo sang isa kag isa ba, nagtadlong ang buhok sang tanan daw. Pati hindi lang sang estudyante, kundi pati man sa mga nanay. Siyempre, dapat you have to be presentable. Kag sa mga nanay naton dira, kay sa iban mga ginikana nabi na huya-huya magsaka sa stage. Si Manong lang to kag si Manang, si Tito kag si Tita. Pero lain gidang ginatawag naton nga presensya bilang ginikanan sa mga importante nga mga okasyon, mga milestone sa kabuhi isang inyo tagsa ka mga kabataan. So advance congratulations in advance sa aton sa mga graduates kag sa may mga award
May mga honor man o kung wala. Sa una, may mga kilala man kita nga grabe kadungol. Wala sa nga nabaton man sa una nga mga honor. Hindi man with honors. Pero sa ulihin, nagmanton man sa kabuhi. Deskartidor man sa kabuhi. Sa mga ka-K5 naton. Kaya ako naton, hindi man kita tanan nun. During high school years naton, elementary years, amo nakatutong. Kung amo naka-maukod yun bala sa pagtuon. Ako sa una, medyo chill-chill lang mo. Kalma-kalma lang nga pagtuon. Ang akong sa una, wala akong gina-pressure ang akong nga self. Sa mga ka-K5 naton, daraman sa mga kabanuahanan pagidibana, sa segundo distrito sa mga taga Santa Barbara, sa mga taga New Luzana, kag Saraga. Kamusta dara ka mo? Pani nagabiyahe pa ni sa mga habal-habal. Kung ining single motorcycle bala, no? Padulong, iba nagahulat pa ni sang last trip. Kay last trip sang jeep, halin di sa syudad. Kung last trip sang modernized bus, kay amo na, no? Kapangyadi pa man sang tawag na. Sang inadlaw-adlaw dra. Antes magpahuwayo kung magpauli sa ilatag sa ka mga panimalay. Good evening sa aton sa ring mga suki nga tagpalamati. And of course, live viewers naton. Dara sa 3rd District of Iloilo. Kaway-kaway na mga taga-Kalinog nga Baskong. Listening via K3 News FM Kalinog. Kapod naton dara si Kuya Jepoy. Kag sa mga DJs naton dara sa K3 News FM Kalinog. Kamusta ka mo tanan? Ano ba lang ang sudan nyo kaina? Ay, hindi man ako makashare sang sudan ko kay wala pa ko kakaon. Sa mga ka-K5 na to. Good evening. Adra sa mga taga-Banwasang Putotan. Sa mga kasimanwa ni ka-K5 Ray SPH Umalay. Ni ka-K5 Kulot. Sa mga taga-Haniway. Sa mga taga-Mina. Pagidrang mabanwa sa 3rd District sa mga taga-Badyangan. Kay damo kita dire permi mga live viewers nga nagapatamyaw nga halin sa may Badyangan. Kamusta ka mo dra? And of course, sa aton nga mga listeners dara sa may 4th Distrito ug 4th District of Iloilo. Mabatian kita via K5 News FM Pasay City. Pwede natin dara sa technical side na K5 Edmar Papa Liquinia. Papa na siya, daddy na siya. Daddy na siya official ka K5 an. Nagwa na ang bata sang iyang wala pa. Ati sige. Mama Ninoy, ganun si K5 Andre sa bata. Yan mo. Pero kung si K5 Andre pa mauna, bino, magkasunod or siya magsunod din. Mama Ninay, ko daw. Ate, kung within 2 years nga makapangasawa ka, akon ang lechon. Lechon manok. Lechon manok, tagpilamalan na, tag 200. Abisan iya pa ni K5 Alira ang soft drinks. Sa mga ka-K5 naton, good evening. Sa mga taga-Banwasang Dumangan, sa mga taga-Banwasang Dingle, Dueñas, Barotac, Nuevo. Kagiban pagidra nga mga nearby municipality sa mga taga-San Enrique. Okay, may mga supporters gid kita dira. Sa mga kasimanwa ni ka-K5 Nadeline Shautong. And of course, drama na sa 5th Distrito. Kamusta, Papa Flo? Doon nakita ko nagliga, doon na stress gid ikaw, Papa Flo. Sige lang, Papa Flo, ang tanan nga mga problema ba? Naglaygay na ni si Marinay Langga Kim na ni karon. Ang tanan nga problema, Papa Flo, may solusyon. Pero tawag na, yuhum-yuhuman talang ang mga pagtilaw sa aton kabuhi. Gari ambal ka nila, kung wala sang kapait ang kabuhi mo, wala sang thrill. Kung ginatagan ikaw sang problema, it means buhi ikaw. Kag it means you are capable to survive. Ang mga ka-K5, di ba lang? Sang una, matyagan mo, may mga phases of your life. Matyagan mo daw, hindi ka na makapukwat niya. Hindi ka na makabangon sa amo na nga problema. Pero pagkasunod nga adlaw, may mga tao nga ginahatag sa imo kabuhi, na nagaabot sa imo nga kabuhi.
naghatag sang solusyon. For example, lubong ka sa utang, may mapautang man sa imo. May mabulig sa imo makabayan. Di ba lang? Importante, hindi kita mag-give up. Di ba lang mga ka-K5? Pwede na ako pang guidance counselor. Kaya tawag na, no? Kulang guidance counselor diri sa may eskwela, sa mga eskwelahan sa Western Visayas. Sudaan namon dilangga, Kim, isda nga sinabawan. Ano nga isda na, sir? Ano kay ina dito sa may dito gani city proper to. Nakahulik dira sa Iloilo River, nakapamunit dira sang 15 kilos nga ano, nga lison na mga ka-K5. Hindi pwede na to bilog nga adlaw nga pang sudan. At ikaw, sir, tawag na Sir Hudlom Montana, ito nga rin siya sa comment section naton. Pero may na siya kapamunit, anong pinakadako nga isda nga nabunit mo dara sa may Iloilo River, Sir Hudlom? Sa mga ka-K5 naton, dara sa Quinto Distrito, listening via K5 News FM Sara 88.7. Aton dara nga station manager, ka-K5 Manilin Abaro Palek, sa makabanuahan na dara sa may Banuasang Carles, Banuasang Batad, pagidra Banuasang Lemery, adra sa may Banuasang Estancia, ang naga-chillax dara sa mong naga-paliwaliwa, nagapulupungko sa dalom sang paho, samtang nagakaon dara sang kamunsil. Kung balaan nyo na kung may medyo langto ang baho, utot na nasa nagkaon sang kamunsil. And of course, aton diri sa may Iloilo City, mabatian kita via K5 News FM Iloilo 88.7. Mabatian kita sa 180 tanan ang mga barangay diri sa Iloilo City. Kag sa pito tanan ka mga distrito sa mataga Molo, naga-chillax, naga-date ba date. Sana all na lang kita ni date dara sa may Molo Plaza. Nagakaon dara sang Joan's fishball. And of course, dara sa may city proper. Ang iba nagahimos pa dara sa may Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Ang iba nagapamunit dara sa may Iloilo River. Sa mga mostly darang gapamunit mga daddies, mga titos of Iloilo. Dara sa mga taga Arevalo, sa mga nagapaliwaliwa sa higad sang baybay, dara sa mga Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, kag iban pagidra nga mga kabarangayan. Good evening sa mga taga Lapus kag Lapas. Dara man sa may distrito Sangharo, sa mga kabaluwarte naton diri sa Haro, kay diri na nagatindog ang aton nga istasyon. Good evening. Kamusta sa mga sika drivers naton, nga bisan ahalay ba lang tuhon, siyempre bilog ba lang adlaw nga gapanika di ka nga biyahe sika, pila-pila man na imo sa kadagwa mo nabi. Tag 20, tag 30. Tapos pila ka naman liwat, no? Pero mo na gani, no? Basta gatinguha ka, ang gamay nga bagay, ang gamay nga kwarta, tipon damo naman na, no? Sa mga ka-K5 natin dara sa may Mandurriao, naga-julo jogging, naga-pulo-paliwa dara sa may Sunset Boulevard, dara sa may barangay Tabukan kag Navais, kag sa area tos punta dara sa may barangay Kangbang Oton na Iloilo. Ay tamyaw na nato ng aton nga mga live viewers sa karon, no? Ang damo na din sila nga nagatulutan-aw diri sa aton. Kay ka-K5 Chris Colombres Pedroso, dara sa may barangay Mula-Pula Pasi. Medyo malayo-layo na Ma'am Chris ang Mula-Pula Pasi. Halin dara sa may proper sang Pasi. Kay Ma'am MC Hermano, ngayong gabi Ma'am, watching from Negros. Medyo layo-layo kasubong Ma'am MC, no? Shoutout lang da kay Boss Emski Lipalim, kag sa family Hermano, family De La Cruz, kag family Lepalin. Thank you so much. Kay K5 John L. Espenola, kapanyapon ka rin, Sir John. Good evening, K5, idol. Shoutout man sang Espanyola family. Atin kasubong nagapamati, sir.
Para ba si makapulo pa masyar man kami da sa imo. Madala kami da sang DTX Coffee Mix. Mga ngapi-ngapi, tada. Ay, sir, kay Ma'am Remya Pane. Ang gatanaw sa may Taguig City. Hindi ikaw, ma'am, sa Taguig. May ginabakasyonan ko na sang unam. Sa akon nga tiya. Sa may Taguig mo. Elementary pa lang ko to. Balik awot pa ko to sang una magtagalog. I mean, kabalo man ako magtagalog. Pero kung on the actual conversation, nagaka-jinx ba? Nagkasalaman ba lang imo nga dila? Ako sa una nagbakal ako sang Milo dito sa may Manila sa isa ka Tianggi. Ano ko na ginambal ko to tawag na. Basta tawag na. Imbes nga magbakal lang ko to sang sang duwa ka bilog. Iniisip na to tanan sang tawag na sang tindira ang tanan-tanan nga Milo. Do sobra man to duwa ka dosina. Tapos sa ulihi, ama ko, ma'am, duwa lang ako. Dalawa lang po. Balya taga, hindi ka taga Manila ay. Taga Iloilo po ako, mami. Ano pa ko to, elementary? Nakatayhom lang. Kamo, naka-encounter man kamo sina. Magtulo Tagalog, kamo nga medyo balik awat gali kung kaistoryan nyo na to ang mga alog kag ala. Kapin pang gapulo pamangkot sa imo sang direksyon. Magulo istorya sa imo. Ako niya mas okay pa yung istoryahon mo ko English. Makabalo man ko magtagalog. Ganun ko kaysa sa lakwid dila. Sir Rodeles Lais, tara sa may pulo Maestra Vita Oton, K5 Jojo Sedano. Kamo ano blang awkward nga pag-istoryahan lain nyo sa mga alog kag ala. Sa pagpamanila ninyo, nakapamanila na kamo. Kay K5 Yasha Selbon. Ma'am Yasha Selbon, kamusta ang buhay-buhay? Tara sa may din ka ganing nga may sa Oton man. Ano galing nga barangay? Nalimtan ko na, Ma'am Yash. Kay Ma'am Julie Alberca Gansha. Watching live from Pulo Maestra. Kay Sir Rodel. Kay Ma'am Chililin. Sabi nga ngalan ba? Chililin. Good evening lang Kim. Watching from Iloilo City. City of Love. Mamakon mo City of Love pero wala ka ginapalangga. Ikaw, Ma'am Chililin, mabatsagan mo man ba lang ginapalangga ka or may gapalangga na blasimo sa City of Love? Kay Sir Higino Sumagaysay, good evening. Pinggawan, ikaw Sir Higino, no? Saton K5 Mobile Taxi Patrollers, kay Sir RG Balansa Calanoy, kay Sir Blair Matoliano, kay Sir Jalmar Salvador, kay Sir CJ Vlogs, kay Sir Reynan Haralda. Good evening lang dara. Watching from Barangay Bulabo. Pinggawan, si Sir Higino. Ang sudan ko lang manok ba? Kinano mo, sir, adobo. Ano nang Bisaya nga manok? Lain gid manok. Ang sabor sang Bisaya nga manok. Kung i-compare mo to yan sa ibakal mo bla sa may merkado o konsinda. May kilala ko gani nga nagka-crave sang Bisaya nga manok. Ay padalon nyo ko dire halin sa Leon sang Bisaya nga manok. What if mangit dito isa sa may van sa L3 kaya mo na ginasakyan naton pabalik din. Marimaho kami to karon. Kay Sir Jalonel Glory. Good evening ka K5, shoutout lang gali sa Glory Family sa Barangay Agkokok. Grabe ngalan sang ilang barangay sa may Tapas, Capiz, Barangay Agkoko. Agad sa mga K3 News FM members sang Kalinog, kay Kuya Jepoy, salamat gid. Okay, medyo malapit-lapit gid man Sir Jelonel, no? Ang tawag na, ang Tapas, Capiz, kag Kalinog. So, kaning boundary gid nga barangay. So, namundi lang ga Kim sa nabawan. Okay, Sir Marborca. Isda nga matan ba? Congratulations sa tanan nga graduates ang batch 2025. Ikadlaw lang ang libog sa ulo lang ga Kim, smile lang. Kani man. Balila, life is short. Kag dapat i-enjoy naton ang kabuhi. May ginatawag kita nga work and life balance.
Kaya hambal gani sa mga kaya hambal nila, kung bata ikaw, damo ikaw tiyempo, damo ikaw energy. Kung bata pa lang, lamharon pa lang ang edad mo, damo ikaw tiyempo, damo ikaw energy, wala ikaw kwarta. Kung ara ka na sa adulting stage, damo ka na sa kwarta, damo ka man sang energy, pero wala ka naman niya sang tiyempo. Samtang, kung tigulang ka naman niya, may kwarta ikaw, may tiyempo ikaw, pero energy mo naman ang tawag na, ang hina mga ka-K5. So dapat subong pa lang na balabalansin naton kabuhi naton. Na-notice ba ko bala? Kamo man siguro na-notice siya ranyo man. Nga sa pagligan sa mga tinuig, nagadubo ang life expectancy naton. Asang unaya, makalabot ganyan makatigulangan naton sa isa kagatos, sa 90 ang pang-idaron. Pero subong niya makalabot tapak 50-60, bakos pasalamat ka na gid na mo. Ay siguro tungod man guro sa nakaon naton. Damo sa mga preservatives, nagaton man sa nga habit bala no. Damo iban mga bisyo, pala inom soft drinks. Pala panigarilyo, paryos ang kilala ko. Alala mo, nakaki-5 ans. Tapos mahapo-hapo. Maubo-ubo. Ako makatapak lang ko 50 sa isinta. Baw, pasalamat ko na naakon niya. Subong, life is unpredictable. May ara man gani sa mga kabataan pa lang. Tawag na, ang lamharon pa lang edad. Pero tawag na, nabawian na isang kabuhi. That is why you have to enjoy. Okay, kung budlay na, kung damo katuod kwarta, pero hindi mo man bala ma-enjoy, pero ka lang ubrang nga ubrang. Debla Sir Arman Bakuguay. Okay, kaki-5J Sigir. Amon yan ilang gakim, pilaman sa pulungkuan. Sino may bata, ikaw subong sir nga graduate? Brown out ang bal ni Sir Vicente Escorpiso. Ating ka subong sir how? Kay Sir Jonel Espanyola, dyan lang kami sa may Mandoriao Idol, sa may Barangay Q Abeto. Nakalagaw na digani si Idol Jun Kapulot. Kapulo pangampanya na si Idol Jun. Kay Toto Marv Clarito. Good evening, kaki 5 Kim, watching dira sa may Leon ba? Kasi manwa. Chililin, yes Kim langga, yes ma'am langga, Kim may gapalangga na sa akon ba? Ikaw langga Kim, may ara na ba may gapalangga sa imo ba? O damo sang gapalangga sa akon, ang kilala ko, ang kilala ni Kaki 5 Andre man. Pati kamo naman. Ronnie Haleko Balseda, sa mga security guard sa Mission Hospital. Good evening kay sir sa mga security guard naton sa iban pagidrang hospital sa Western Visayas Medical Center. Si Sir Vicente Escorpiso, wala na si Idol Kapulot. At isubong Sir Vicente kay since nga campaign season, start na ang local campaign period from March 28. Hindi na pwede nga makauyat sila sang mikropono dari sa mga radio station Sir Vicente Escorpiso. Amo na nga para hindi man ma-fall si Idol June, siyempre ga-comply sa polisiya no, sa Commission on Elections. Kadto ka sa Bingawan, kaki 5 Kim, kay malagpang kita Bisaya nga manok. Asan o gusto mo siraw? Tapos hindi mo ko kakadto kung maset sang date, no? Ang kaki 5, pag-istoryahan man naton ang pila ka mga balita kag topiko. Upod ang aton siri nga mga reporters sa K5 News FM Iloilo 88.7. By the way, sa aton news center, kaki 5 Alira Apin, kaki 5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton patrol, kaki 5 Jenny Rose Abelia. Belated happy birthday, Jen. Jenny Rose Kauyunan, kagaton man on wheels, kaki 5 Ramelo Rams Palek. Sa aton nga headlines, masubo-subo nga balita dito sa may banwasang Dumanggas. May isa ka 4 katuig nga bata nga lalaki ang napatay matapos nga nabungguan sang motorsiklo. Kasang nagahampang-hampang na siya upod sang iyang mga playmates.
Kag hinali lang bala nagtabok sa dalan mga ka-K5. Kaya kung kamo may makabataan nga ginagmay, bantayan nyo gina, tutukan nyo gina sa inyong mata. Dapat hindi na madula sa inyo panulukan. Kag tawag na kudalan nyo da inyong balay. Kung make sure nga mera siya sang sa legal nga pangidaron. Nga may tawag na, may animo naman bala, no? Para magiyahan mga ka-K5 kag may nagabantay gid. Sa bantayan naton karon niya pila ka mga detalye sang sining report. Kag sa dugang balita lokal, headlines naton, ang mga pusil, bala kag illegal nga droga ang na-recover sa pulian atong ni Joel Dalisay. Basi pa rin din ni Cardo Dalisay. Ang madumduman ninyo bala kagabi, no, ang nagbato sa makatapos ang kapulisan, in particular sa mga SWAT dira, no, sa Pavia Municipal Police Station. Na-recover sa balay niya mga pusil, bala kag illegal nga droga. Sa dugang headlines, ang isa ka barangay kagawad dito sa may barangay Imbang Pequeño sa may Banuasang San Enrique nagpalupok sang pusil. Abudlay ni mo nga tawag na for the fact nga Comelec Ganban subong. Kag for the fact nga kagawad sa mga ka-K5 magapadala-dala siya sang balatsagon niya dira may makabae sa dalan. Sa mga and of course mga ka-K5, bantayan na naton karon ang pila ka mga detalye sa sining reports kag sa sing aton nga national news. Ang mga pasahero subong temprano na nga nagabiyahe pauli sa ilatag sa ka mga probinsya para sa Semana Santa. Buya kita na isang commercial break. Pero samtang nagapulo pamati ka mo dra. Asang aton nga pasayod, inom ka mo sang DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Uy. And of course, mabakalma no, sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ma'am Bings PSG dira sa may pungsod Singapore. Maidayad yun nga gabi. Oras mga ka-K5, 3 minutos, makaligad ang alas 10 sa gabi. Standby, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhod sa bago nga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako dito ako meeting before ko na Mexico almost a decade ago. Wala ko na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagpilaw,
And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita padayon nga magakugkong bangod wala sang bayaay, bisan anuman naging. Handa ang palangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwan na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon niya po kay boss God. Kung makasala magid ko, makigan man ko sa imuha, nimo, dawat lang ko. Kaya apel na trabaho. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:16 na sang gabi. Mga K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa ang K5 Night Watch. This time, makuha kita sa updates regarding diri sa lakat sa aton siring nga panahon. Nagikan sa aton Pag-asa Iloilo. This time, naka-standby ang aton siring nga weather forecaster ng Pag-asa. Upod naton si Engineer John Baron. Engineer Baron, upod mo diri sa K5 News FM Iloilo sa programang K5 Night Watch ka K5 Kim Kaluyo. Good evening, Engineer Baron. Hello ma'am, ngayong gabi. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Sunday, April 13, 2025. Sa atong latest nga update, ang frontal system ang nag-aapekto sa may extreme northern Luzon while the easterlies is affecting the rest of the country. Tungkol sa sanyang sistema diri sa aton sa western Visayas, generally fair weather ang aton nga gabi. May mga tsansa sa mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panagob dala ini sang easterlies. Hangin naton diri sa western Visayas, mahina tubtob ganhagan sa direksyon sa sidlangan tubtob amihan na sidlangan. Ang mga magdala sa makanay tubtob kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 6:01 kinasang hapon, magabot laki ng 5:39 buwas sa aga. Forecast nga maximum heat index naton for tomorrow, pwede siya magabot sa 42 degrees Celsius. May ating latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates, and as always, stay safe out there. Engineer Baron, so we expect nga medyo magpulo panaliti from time to time sa aton buwas, no? Especially sa mga kainan o kaagahon nagbundak ang ulan diri sa may Iloilo, Engineer Baron. Yes ma'am, may posibilidad na siya, especially even sa may early morning may chance na siya gyapon nga mag-ulan. Sige. Thank you so much, Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Yes ma'am, thank you and may gabi. Nabatian naton si Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. By the way, good evening dira kay Mami Immaculate sa Distrito sang La Paz. Kamusta dira Mami Ems? Nakapanyapon ka na da? Nakapulo pangapi? Ako dudugay pa ko na makapangapi. Liwat ay mingan talaga. Kay Sir Hudlo Montana, good evening Ma'am Kim. Watching dira sa my Breakthrough Restaurant. Pero upod mo da, sir ka, date ka na guruhan. Sir Virgilio Lavado. Good evening Sir Virgilio. Nakita rin na mapadra sa may Rizal La Paz. Maay na yun nga gabi da Tita Renz. This time, makuha kita na isang update sa aton siring sitwasyon sa palibot sang syudad. Upod ang aton nga patrol ka K5 Jenny Kauyunan. Pagkapamalandong temprano pa ba? Amo na gani ambal nila nga pamalandong ka mo. Nga hala ka mo panglibak bisan Semana Santa. Iban ka pamalandong, hala pagbantay ka mo sang kabuhi, sang iban. Nagla Sir Hudlom Montana, may kilala ka gina mo na sina. Wala bala pili sa okasyon Sir Hudlom. Ako may kilala sina mo. Do halos adlaw-adlaw ang pagpanglibak, adlaw-adlaw ang pagpangguba sa ibang tao. Nahimo na nga batasan, nahimo na nila nga daily routine. Ang gina-establish na to ng aton connection sa aton nga patron para makakuha sang update. Ano bala nag-aulan-ulan subong? Grabe kadlaw ni Sir Hudlo Montana, may kilala kagid si Rai. Ganay nila bato-bato sa langit. Ang matamaan ididuko. Sa mga ka-K5 nato, para pamalandong ka mo. Hindi nga ang kabuhi isang iba na mo na pinamantayan niya. Ano lang ka mo, na isa kasi mana nga pahuway. Bo, talang sa inyo daan. Good evening sa aton nga mga ka-K5. Tara sa inyo, bala masanag man ang mga dalanon naton. Ako nang may mga street light man bala.
Usually, sa pila ka mga area, no? Kung wala sang may matabo nga mga kriminalidad, ladra sa may magbunanay, kung ano man rin, hindi pagtakdan, o kung hindi pagbutangan sa mga street light. Bisa na ba lang pati mga suludlon yung mga lugar? Ang dalan ginaton no? Especially sa mga nagapauli, bila kung matagabi. Ang ginareklamo, gidara sa may area sang barangay Tagbakaro, madrang barrier na dabala, nga hindi siya visible kung gabi. It is because nga dulom na daan ng area, tapos wala pa bala sang reflector, kung wala pa sang signage prior sa sinang barrier mga ka-K5. This time, nag-standby sa aton siring linya ang aton siring patrol o pod kay K5 Jenny Kauyunan para magkuha sa mga detalye kag impormasyon regarding diri sa nagkinatabo ang kasada subong diri sa syudad sang Iloilo. K5 News FM Hampion Report. K5 Jen, mayong gabi. K5 Kim, maayong gabi. Ito kadamit gito sang pansit nga dala mo, no? Lutong tatay. Ano ganing ala ni tatay mo ka K5 Jens? Tatay Pusoy. Mabusoy. Lampang siya sugal mo na. Oo, pero hindi sa pala sugal. Oo. Kamusta din kamo subong na nga area ang naka-live sa aton subong via Viber ka K5 Jen? Di na ka mo na subong nga area? Dili kita ka K5 Kim approaching sa may Ilopez, dili bala sa may street lights at ubang sang isa ka fast food chain ka K5 Kim. Padulong kita sa Western Visayas Medical Center ka K5 Kim. Dito kita naghalin sa may Haro Plaza, naglibot-libot, nagtalatambay K5 Kim. Dalaman observation K5 Kim sa dalagan sang atong nadalanon, kag of course man sa mga tawang galibot-libot subong. So far K5 Kim, no? Diri sa may syudad ng Iloilo, time check, it's 10:23 in the evening. Matawhay na ang dalagan sa Tropico K5 Kim, wala nagawa sa may nagabiyahe ng mga traditional. Kung modernized pasok sa K5 Kim, gusto sa makita natin mga di pa pasahero na lang tricycle, mga motor, abi, taxi natin sa K5 Kim, kag mga basi ka mga K5 Jen? Yes, K5 Kim. Ang balik ka K5 Andre, basi ka na makahapit ka sa drive-thru. Makahapit. Naga-crave siya. Damog yung sang craving. Naga-crave siya sang burger and fries. Ano? Naga-crave siya sang burger and fries. Wow. Nagiging karon sang burger and fries K5 Pero may hindi ni libre ha. Ano lang cash on delivery. So on delivery. COD ni ka K5 Andre COD. Ate may arapan kita dira sa arap pa dira sa may mga jeep pasubong no, traditional jeepney. Usually man ang gapula-pula mga jeep naton yung traditional haro haro CPU. Haro CPU K5 Kim, kaya ang haro CPU sa Pagabol 24 hours niya ang haro CPU K5 Kim. So may mga nagabiyaya pero malaka na lang ka K5 Kim. Diri sa may tubang ni sa West State, tawa pa tawa kay lang K5 Kim ang dalagan sa traffic of di ka K5 Kim hampang and abi ko ang pag-taxi. Ga-taxi ka man sa una ka K5 Jens? Wala ka na. Hindi ka nakabalo? Sa una, ang mga babae, pero yung samon sa una sa Kalina mo, doon sa may poblasyon. Grabe, no, tawag na, mga gwapa-gwapa, pero ang iban, tawag na, kung magampang taxi, do tumboy mo. Di ba katawag na, may money nga involved? Ang mga piso, 5. Tapos iguon mo na, mapagwa mo na pala kay 5 Jenny. Ambot sa subong, wala ko na sa may makita nga nagampang taxi, subong mo nga makabataan. Hindi pa na magampang-taxi kung busy na ka 5 Kim sa TikTok. Oo. Depende na subong abi ka mobile games. Ang online games, sabi subong, pati mga taxi, pati mga sugal-sugal. Ara na tanan sa cellphone kay 5 Jenny.
Gani. Piso mo nga niya kay 5K mo daw, wala ka na may makita. Diri nga nagalakat-lakat, for example, nga nagalakat-walking upod sa ilang nga pamilya. Kasi mo kay 5K, nasako na akong cellphone. Amo gid kay 5 Jenny. Ikaw, ano bala kadugay ang maximum mo nga makatinir o kung makakutigid sang cellphone? Kung ako nagiging mo, kung mo kasi 5K ma. Oo. Kasi 5K, baka ya tayo mag-last long sa cellphone, mga pinakagidya ka hours, kasi 5K. Mga banta mo pila ka hours? Nga like tutok lang gid ba sa cellphone nga amo lang gid na obligar mo or ga scroll ka lang? Kung kasi 5K magana siguro mga 5 to 7 hours. Wow! Nalobat na to gurong cellphone mo sa 5 to 7 hours. Especially kay 5K, kung may mga ginatanaw, bala kita nga mga series, K-drama. Wow. Doon di bala kasi 5K mautod-utod. Ay, gusto ko pa next episode. Ka-trigger ko anong matabo sa next episode. Ay, sige, next episode naman. After kay 5K nga natapos mo na lang ang episode. Kung hindi mo load, hindi mag-untat sa kay 5K. Pero imo matas mo, hindi man wala pa man gaburon ba? Kung for example kay 5K no, makita mo ko sa mall or makita mo ko na lahat layo, pag puwita ka na sa park, it-miss ako nakakita. Ako kay sablang abi nila bugalon kay buron nang gali panulukan. Buron na yun, gumagabas sa, ako mo ko naglayo pa na nag-wave no kasi mo ko yung kapti pa sensor, hindi na ako kita sa layo. It's either nga buron ako nagapixelated na wala kita mo ng ang mga suga-suga sa mata mo, tawag na duga buka-buka. O nagalinapta ka kay 5 Jenny. Nagalinapta ka daw nag-espadahan. Oh, grabe, espadahay. Gini mo na dumduman ba? Kasi ka kay 5 Andre, tawag na. Kadlaw agad pagambal mo, espadahay. Kaya espadahay ko nung suga ka kay 5 Jen, kay 5 An. Nagapalabong na bala ko kay Sir Kim ang kagana o ako ginaya kay Sir Kim ang makita natin. Pero kisa kay Sir Kim okay man. Kita may mga time silang boron kay Sir Kim ang ato niya makita. So pagkaway kay Sir Kim. Dara na kamo sa Capitol? Capitol nga area kay Sir Kim sa tubang sa atrium nga mo. Dari kay Sir Kim ang gani nga nakita ko ang nga street. Sa General Luna, po sa kay 5 Kim, makatawag yapon kay 5 Kim, no, ang dalan sa General Luna, may mga pilalang ka mga public vehicles, mga motora ang makita natin kay 5 Kim. So, ginauso natin ang dalan sa idili na padulong idili sa Paper Block sa Socorro nga area. Kaya dito si Kim as is na ito, okay, wala na daw si Kim ito nga area, si mga oras. So, damo kaya sa mga buhay pa lang si Kim ang nightlife, kaya may mga damo dari mga bars, si 5 Kim, may mga ilimnan, may kay 5 Jen, sa Mandurriao amo man. May kilala ko din nga kilala mo man. Pag ang out ya alas 12, ang anong oras out? Ano to oras siya nag-out? Mga alas 11, alas 12. Nag-night out pa siya kay 5 Jens mo with friends kay 5 Jenny. Kita komento ang story ya. Kilala ka man. Kita ko ang ginagawa. Kung grabe nga, ano ba? Work and life balance. Amo ginaya dapat balanse lang. Ako nga, tawag na, ako na stress ka sa work. Dapat mabalance, mawion sang, tawag na, sang nightlife. Makasulusaot ka to. Feel ko pala saot na siya mo to nga nagpautwas to siya sang, tawag na, pagsaot dito sa may Mandurriao ka kay 5 Jenny. Sa load gani, hagaron ta. Ako po sa tatlo kasi 5 Kim, for duty, party tayo. Importante wala pa ko kagi abis ang pagpahubog na sobra na kay 5 Jen. Wala ako kabalo kung how wild I am. Wala ko kabalo kung hasasan o kung ano ka kuso gid ang pagka-wild ko kung matamaan ko kapag kahubog ka kay 5 Jen. Ikaw ya ka kay 5 Jenny. Like anong intensity sang imo pagka hubog ka kay 5 Jenny? Anong sarang mo nga mahimo? Gatawag ka man sang uwa?
Tawag-uwa, nagkakamoyo, nagsanan ka kay 5PM na kung ano yung madumduman mo na experience ko na probably kay 5PM. From mo na, nami man kang from time to time, nag-banding kita with friends. For that is safe lang Ginusunod nila kay 5PM, upod tas ang kilala mo, kakilala ko man. Tatlo kaya, ka. Oo. Testingan ta, testingan ta kung ano yan kita ka wild sa drunk era na to. Pero subong dinaka mo nga area, dinaka mo sa may dinagani, ano nga street na da? Sa Sunburst Park. Saan nagdagawa yan sa Sunburst Park? Ano dang ganap sa Sunburst Park? Wala, kasi 5PM siyang ganap dito sa Sunburst Park. Masanag lang namin. Gapatukar man da sila sang music. Kay usually iban nga plaza, gapatukar music just like sa Haro, kag Molo Plaza. Wala kasi 5PM, diri yung music sa Sunburst Park. Pero sa may Plaza Libertad, may music dira kasi 5PM. So diri kita sa tubang na sang Plaza Libertad kay 5PM, makita naton nga may mga taong kay 5PM na nag-practice sa tubang sang City Hall. May nag-walkie-walkie man kay 5PM. Pero malaka na kasi 5PM kasi medyo madulom-dulom diya ang plaza sa Libertad kay 5PM. Kay sino na layaw nga ido ka kay 5 dyan, so kulpi lang nagatabok ang inang layaw nga ido. Gani, may lang kahinay ang pagpadalagan ni kay 5 Rams sa kay 5PM. Pero kay 5PM, balikan sa Plaza Libertad mo. Kung matandaan mo kay 5PM, may nag-video ni nag-viral nga may puti nga formas ng tao nga nagalakas-lakas diri sa kilid sang train sang Plaza Libertad kay 5PM kung matandaan mo. Kanakulbaan ka man to, ha? Wala, yan kay 5PM. Wala. Subukan kay 5PM, no? Kung madumduman natin, dito sa Plaza Libertad, may mga, may mga facilities na may outdoor gym na kasi 5PM, kaga may... What if i-try nyo bukas na da for public 24/7? Sirado siya kasi 5PM, kaya ang wala sa may megabantay, kaya para hindi man ma-abuse bala nga, basi datig magguba. Sirado siya right now kasi 5PM. Every lang siya magamit? Like duration? Morning lang, Ged? Every morning, kasi 5PM, no? Ang kado so far, makita natin, no? Masirado ang duha ka gym kasi 5PM, kag wala siyang may nag-abantay. So, pagkabon natin, doon ning outdoor... Kaya mahal da na ka kay 5 gens, no? Ang tawag na gin-allocate nga budget, dara? Those 24 million at kay 5PM, no? Hindi kita specifically sure kung pila ni ang budget, pero dira sa 20 million ang kaya pondo sa pag-rehabilitate ni kay 5PM sa portion sa Plaza Libertad, as well as sa pagpatindog sa outdoor gym kay 5PM. So kung ikaw ang gusto mo bala kay 5PM nga mangin fit, wala dalagan diri sa may City Park sa Plaza Libertad, pwede ka kay 5PM ka gamit sining gym kay 5PM, may mga may mga dito pa, may meal. Dito specific kay 5PM kabalo kung ano gid ang tawag sa equipment. Pero for gym siya kasi 5PM kung gusto mo mangin. Usually for legs and muscles sa kay 5 Jenny. Ikaw hindi ka manabi, wala ka manabi ka workout kay 5 Jen, no? Nag-walking mo kita kay 5PM. Walking lang. Hindi ko enough ko lang walking kay 5PM. Siyempre, ang bato ganis, research nga, 30 minutes of walking can burn fat sa kay 5PM. So, mga 10,000 steps. Yes, siguro ito kay 5PM, naka 10,000 steps kita kay 5PM. So right now, dili kita kay 5PM sa atubang sa Iloilo City Hall kay 5PM, no? So makita natin nga doon ka namin isang facade sa Iloilo City Hall. Na doon ka namin ibilang view kay 5PM. Tapos may mga suga, may mga Christmas light pa. Pag diri kita kay 5PM, sa piyak naman, makita natin ang simbahan, ang parish placer kasi 5PM, no? So one of the oldest ni nga simbahan. Kung may mga festivals diri sa Iloilo City, diri gini kasi 5PM ginahiwat, especially kung ginagdyang sa may parish placer kasi 5PM. So one of the oldest church, and same sa cathedral kasi 5PM, kanami isang
pastad, no, sa Mm. simbahan. Ang lighting ka K5 Jenny, just like sa Belfry, no? Do amo gid na do namin tulukon layo pa lang namin na do gakakatch bala sa attention. Oo. Mm. Same as sa Molo man. So as sa Molo Church. Church K5K mo na manami man. Ti subong Domingo ka K5K sa ulog kita sang Domingo de Ramos. Madamo to kaina sa aton nga mga deboto ang nagpadulong sa mapila natong mga simbahan, may dala nga mga ang term palma kasi 5 Kim, no? Symbol sang Domingo de Ramos. Right now ko kay 5 Kim, pasunod na kita or this week starting na ang Holy Week kay 5 Kim. Si naman ni kay 5 Kim nga magpamalandong kasi 5 Kim, no, kag i-tanaw naton or i-saulog naton ang Holy Week kasi 5 Kim. Pero so far, in terms of weather ka kay 5 Jenny, wala man nagapulo panaliti or kainabla all throughout subong nga gabi sa inyo paglibot-libot? Mga oras may mga paglain bala kayo naman sang tiyempo? Kung tanaw naton kasi 5 Kim ang langit, kung makita mo, madulong mo kay 5 Kim, syempre gabi madulong. Kung mag-adlaw na natin sanag na nakaki 5 dyan, so may sanag na. Pero kay 5 Kim, wala siyang bituon or wala nakapakita si Haring Adlaw kasi 5 Kim. Sa pagkabalon natin ako kay 5 Kim, Haring bulan, guro ka kay 5 dyan, or bulan natin. Naton nga bulan kay 5 Kim. Supposed to be pink moon siguro kasi 5 Kim ang full moon bala nga do pink moon siya pero hindi siya visible sa aton kalangitan kasi 5 Kim kag malaka man ang mga bituon ni 5 Kim, so indication ni nga may chance nga magtupa ang ulan. Pero since rin kagina kasi 5 Kim dong wala gid nagtupa bisan talit silang manabi kasi 5 Kim, no, or dabo-dabo wala gid nagtupa kasi 5 Kim, no. So basi karon pa sa kaagahon kay may so ligad to kaagahon nagtupa kay na si kaki 5 Jess so naghalay din sang mga bayo ya kay na basa siya kaki 5 Jess bisan may raincoat. Nagulan diri sa city kay nang aga pero sa Montevi sa Dueñas wala nagtupa. Mo man ako sa given experience at Santo Naligdan na mga sinema na kagahon nagatupa na ang ulan. Sa diri kay 5 Kim, no, sa bahay na kataas sa Molilon, dili sa may hilid sa Iloilo River, sa may Anibara, sa may barko sa Don Vilacson. Makita na son nga madamo ang nagatambay. Uy, may naga-date ka kay 5 Jens? Oo, family banding to kay 5 Kim. Abi ko ga-date. Masana all ka naman tani. Do ka namin, do ka sanag na nga area, no? Kag very colorful, bala ka kay 5 Jenning, atong nara nga tulay ka kay 5 Jens? Oo, do ka namin, do ka kay 5 Kim, tambayan. Very vibrant? Oo, do ka namin isang color, may city lights sa K5 Kim, may mga cityscapes ba na K5 Kim na makita. Tapos dari man, may mga pampot sa K5 Kim, may mga bulak, diba? Do ka na, managyan na K5 Kim kung gusto mo mag-muni-muni. Diba nga nagapamunit man diga na K5 Kim, no? Dili sa may Iloilo River, pwede mo gitamdayan kung pisa ka dala ka sa ilo nga kaugalingon na bangko o humlad ka sang do banig-banig abi kag magpuro picnic gabi na may gid nga place sa K5 Kim kay tama ka sana kag maamo gid nga secure ikaw diri ka K5 Kim. So diri kung gusto mo magpangita nga mag-walking magpangaw-ngaw ay suggest diri ka K5 Kim sa banda sa nga Molilon ni ka K5 Kim, no, bisan nga alas 10 na sang gabi do masanag yapon kag safe diri ka K5 Kim mag-walking. May namin na mag-walking, naka HHW ka kay 5 Jens? HHW? Holding hands while walking. HHWW. Mag-uyat sa iyo kamot. Nom ka pa kung ano ay. Nag-process. Hawa kamay? Do kanta na yayin mo na dumduman niya. Pero namin dara nga part do amo na nakita naton nga do medyo pinakasanag so far sa nalibot mo diri sa syudad ka kay 5 Jens. Yeah, tapos may mga pulis sa K5 Kim na nag-rowing. So sa ina may nasumalang kita nga patrol dito sa punta, may patrol man sa K5 Kim. So sigurado gid nga safe ikaw. Diri man ani ka K5 Kim mo. Nami man diri sa may Aberon Beach sa K5 Kim magwa-walking kay at least makita mo ang view sang dagat wala ka K5 Kim. Diri gid nga bahin sa may
Iloilo Provincial Capital, K5 Game, no, ang alagyan. Pero medyo nalayo-layuan sa dari sa bayan sa Monilon. Di pa di man dito, gusto mo sa diversion ng K5 Game, manami man dito mag-walking-walking sa K5 Game, no, kaya masalag pa pag madamo pagid ang mga city lights sa K5 Game na makita mo. Dadariya, i-compare mo sa diversion, medyo malaki lang di ang tao since na i-compare mo dito ba sa diversion game. So gusto mo ko malinong, malaka sa tao, hindi ay suggest sa Moliloli ka K5 Game. Ikaw kung nonchalant. Kung nonchalant ikaw kung gusto mo peace. Kung ikagawat mo masumalang sa K5 Game bala. Mayroon man niya tao nga gusto niya something loud. Mga music, mga disco music. May araman niya sa mga tao nga gusto nila very kalmado, bala nung ang atmosphere. And then, gakaanoy sila kung grabe kagahod. Sige ka K5 Gens, dami gida ang syudad nato, nami daton sa nga esplanade. Amo ning isa sa mapabugal nato, no? Dari sa may syudad sa Iloilo, nga ginahimo man gani no nga giya or inspiration sa iban man nga local government unit. Okay, maintain do, may mga tanom-tanom. O kag nasagod yun bala ka K5 Jenny. Actually, K5 Game sa buong summer season, nakita natin nga namin din ang pag-bloom sa mga bulak dari sa karon ng K5 Game sa aton nga esplanade sa K5 Game. So namin diri mag-walking-walking kung gabi ka K5 Game. Sige ka K5 Gens, thank you so much sa imo sining situational report sa patrol. Sige ka K5 Game po sa patrol sa K5 Ramos Panek pa naman sa K5 Jenny Kauyunan. Naging nga balita ang gadalon sa inyo sa DPX Coffee nakakape ka na ka-detox ka pa kini ka K5 Ray Espeja Umalay nga palang gid ang banwa sang patotad report bikan sa patrol. Ini nga kaging sa K5 Jenny Kauy para sa kampanya nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Na-confuse si Jen for a second. Ano na to? Kalawag mo lang sa ngalan ni AM da, ha? Sige mga ka-K5, sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Oras da sonanay naton ka-K5-an. Sige mga commercial break kami anay. Karon, pagbalik naton, istoryahan na naton ang pila ka mga balita kag impormasyon na natipon sa aton siri nga mga reporters dari sa K5 News FM Iloilo. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 10:42 na sang gabi. Standby, magabalik ang aton nga pagpangalagad. Dirigit lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentary. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulis sa iya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malagyan ako na pasko.
Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan,
wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo, pero ko mati, magaling sa kakadlaw lang ganyan ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex sa damgo ko amo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri ma'am open na ang radyo ma'am tunuga gid ma'am i-connect sa amo ni siya ma'am sa connect sa amo kato ma'am ay mamati gid kami ay ma'am nagdaog ako present gamawa kami na so nagabanding kami tungod sa sina nga senaryo ako gali si Sheena May Pagulong na Vilonio nagaobra diri sa
Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha ma'am and sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag-broadcast sa isa kag isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nag-aula News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik na kita diri sa aton siring pagpangalagad. Diri sa K5 News FM, Iloilo sa programang K5 Night Watch. Kag para na sa pila ka mga detalye, kag report nga natipon sa aton siring mga reporters. Una kita no, istoryahan naton ang ining Semana Santa. According diri sa mga otoridad naton nga ang mga pasahero nga nagatrabaho dira sa may Manila kag sa iban pagid nga bahin diri sang Pilipinas ang amat-amat na o kon temprano na nga nagapauli sa ilatag sa ka mga probinsya o kon kabanwahanan diri sa may including na diri sa Iloilo o kon sa nagkalain-lain nga mga probinsya sa Western Visayas. O teka mo, usually bala, ano ba lang mga routine ninyo o kon ano ang mga kinaandan ninyo nga himuon during sa tawag na sa Semana Santa. Usually, ang mga katigulangan naton, upod ang mga kabataan, nagapadulong sa masimbahan, mag-attend sang misa, ang ibandara nagatawag na, gaupod sa pagtaltal. May mga live nga mga performances sa tawag na pilagan ka Stations of the Cross K5 Ans 14, 13. Sa dito na sa amon ba no nga may live performance sa mga youth no naga-volunteer sa aton siring nga simbahan. Ate subong nagapreparar naman ang nagkalain-lain naton no nga mga PNP units kag mga tourism officers naton including na dira kidamo nagalagaw dira sa may banwasang Alimujan, dira sa may area sang Agony Hill mga ka-K5, dira sa may Quinto Distrito naman mayara dira sa may Barotac Viejo nga ganapadulungan man dira during Semana Santa. Sa amon sa may Banwasang Leon dira sa may Barangay Bukari. Pwede ka man dira ka Taklan. Kag didto tawag na mag-observe sang siring Semana Santa. Maramo na gani mga ka-K5 sa inyo siring pagbulubyahe o kon pagmaneho sang inyong mga salakyan. Tungod nga nag-observe ka mo no, sang Semana Santa, dapat you have to practice no pila ka mga safety practices including na diri maglakat ka mo sa mga malayo nga mga lugar, sa mga nabukid nga mga area mga ka-K5. Make sure no nga yara sa maayo nga kondisyon ang inyong nga mga salakyan. Always remember ang ginatawag nga ining blow bagets mga ka-K5. I-check nyo man ang kondisyon sa inyong lawas nga wala ka muna tuyo especially sa mga long drives. Kaya sa mga previous years, may pila ka mga aksidente nga nagluntan. Wherein supposedly makadto lang tayo sa pila ka mga lugar no. Sari nagahiwat sang siring mga pagtaltal. Pero amo ni kung wala sa maayo nga kondisyon ang inyong lawas o kag ang inyong salakyan,
Ati may possible gid ang ining disgrasya mga ka-K5 kung ining aksidente. Ati ang aton siri nga mga otoridad, including na diri ang Philippine Coast Guard, ang aton siri nga mga nagakatapos ang PNP, kag-iban pagidra nga mga law enforcement units ang nagapreparar na for Semana Santa mga ka-K5. May mga deployment naman ang aton siri nga mga pulis para magbantay sa mga strategic areas diri sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Usually sa mga populated nga mga areas, sa mga traffic areas, tawag na nagaplastar na dara sa mga police assistance desk. Mga ka-K5. O tinag-umpisa ni Subong ay sanik ka tawag na kasimana ang pag-observe paghanduraw sa aton siri nga Semana Santa mga ka-K5. Una diri nagsugod Subong ang tawag na linggo ng palaspas. Sa linggo ng palaspas, ginabalikan diri ang pagsulod o kung Domingo de Ramos, ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem sakay ang isa ka asno mga ka-K5. Tawag na sa aton siring impormasyon, nagaselebrar ang mga tao sang pista sang Paskwa kung sariin nalatag, naglatag ang mga tao sang dahon sang palaspas sa ilang mga ginagyan mga ka-K5. Amo ni ang unang adlaw sang pagsugod sang Semana Santa. At ibuwas nga adlaw naman amo ni ang Lunes Santo. Sa adlaw ngayon pinapalabot sa mga tao ang importansya sang bahay dalanginan o house of prayer aton sa mga simbahan kung sariin kita nagapangamuyo mga ka-K5. According diri sa Bible, ginlimpyuhan ni Jesus ang templo kag ginpahalin ang mga mangangalakal kag mga nagapautang sang kwarta sa loob sang kung sa sulod sang templo mga ka-K5. Naghatag man siya sang o kung nagtundo man siya sa pila ka mga lideres sang simbahan sa sining every Lunes Santo mo ni ang thought no kung mo ning gina-observe mga ka-K5. Meanwhile sa Martes Santo mo ni ang ikatlong nga adlaw sang Semana Santa nga gina-dumdum naton ang padayon nga pagtudlo ni Jesus sa mga pila ka mga aral, sa mga learning sa mga mamamayan, sa mga pumuluyo sa Jerusalem, pinaagi sa mga parabola, yung ginapakonseri, no? Ginapalabot yung pila ka mga importante nga mga mensahe. Ako man ini ang adlaw, wherein nga ginhambal dari ni Jesus sa iyang mga apostol, nga siya o kung na siya ang bintak sila ni Judas. Ito rin naman sa Miyerkules Santo mga ka-K5 naging o kung kilalaman o sa tawag rin nga Spy Wednesday kung sa rin ang adlaw nga ini ang pag-umpisa sa siring pag malain nga trato dari ni Judas kay Jesus mga ka-K5. Amo man ini ang adlaw kung sariin ginbuka ni Maria ang Betanya o ni Maria sang Betanya ang suludlan kag ginaula ang sulod sinino nga mga mamahalon nga mga pahumot dari kay Jesus mga ka-K5. Every Huwebes Santo naman apat ka mga events ang ganadumdum naton every time o kon every Huwebes Santo. Una dari ang paghugas sa mga tiil sa mga apostol ni Jesus. Ang pag-assign diri sang misteryo nga banal na Eucharistia sa huling hapunan.
Kuning Last Supper, ang pagpangamuyo ni Jesus sa talamnan sa Gethsemane, kag ang malain nga pagtratar diri ni Judas kay Kristo. Every naman Biyernes Santo, o kung ginatawag naton diri nga Good Friday, amo ining pag-komemoran naton sa paglansang kay krus. Kag ang iya sining kung paglansang sa krus, kag ang iya sining kamatayon para iluwason ang aton sining kalibutan ang mga tao, mga ka-K5. Sa amo ring adlaw, diri nagahimo ang ining Station of the Cross, kag ang ulihing o kung ang 7 last words kaginbuyan diri ni Jesus antes siya mapatay, mga ka-K5. Kung Sabado naman, ining ginatawag nga Sabado de Gloria, kung kilalaman sa tawag nga Black Saturday, kung sariin, no, agin lubong si Jesus. Ginatawag nga Black, bangod nga ini ang adlaw sa pagpangasubo sa pagkamatay diri ni Jesus. Iya sa nga mga apostol, kag ang iban pa nga nagapati sa iya. Amo man ini ang pinakauli nga adlaw sang Kwaresma, mga ka-K5. Ang ato naman sining Domingo, kung ining linggo ng pagkabuhay, kaya kilala man sa tawag nga Easter Sunday. Amo ini ang pagtakop sang Semana Santa, kung sariin amo ini ang pinakamasadya nga adlaw tungod nga nagbanhaw sa Jesus matapos ang 3 ka adlaw nga pagkamatay. Nakip sa mga ginahimo man naton every Easter Sunday is ining Easter egg hunt. Good evening dira kay Sir Joffrey Tesoro na nato pagsugiron. Shout out na sa mga utod ta sa Seventh Day Adventist. Yogad ka mo ni tawag na ni Sir tawag na ni Dr. Ramil Itang-Uy. Of course, no, bisan ano man ang aton sila mga relihiyon, we respect each other, no, kung ano ang mga pagpati o sang tagsa ka isa mga ka-K5. Subong, according man rin sa aton siring nga otoridad, temprano naman nga naga-amat-amat biyahe ang pila ka mga pumuluyo, especially sa mga nagatrabaho sa Luzon area, kung sa Manila padulong sa ila tagsa ka mga kaprobinsyahanan. Kaya usually, basta Semana Santa, especially sa mga religious families, much as possible, temprano pa na sila nagabiyahe para hindi bala mahulan o hindi ma-delay, mga ka-K5. Usually, ini man ang pinaagi, agod ganin nga magpamalandong kag ipakita nato ng aton siring nga pagtuo sa mahal nga Diyos, mga ka-K5. Tama na. So, prepare lang kita kung magkanto kita sa mga area na nagkapatigayon sang taltal, kung tuman kainit, dala ka mo dira sang kalo, dala ka mo dira sang payong, mga ka-K5, magkag sa iban pagidra nga magkahatag sang proteksyon sa inyo siring nga lawas. Pero ka mo sang vitamins before ka mo dira magtaklad, mga ka-K5, sa mga kabukiran. Usually, iba na pareho sa Agony Hill, medyo mataas-taas ang talakladon. Dito sa may Banwasang Leon, sa may Bukari, yayawan ka ba ito? Hapo-hapoon ka ba ito, ka-K5? This time, mga ka-K5 kwaon naton, ka-K5 ans, ang mga report ni ka-K5 Jenny Kauyunan regarding diri sa mga police reports nga nakuha niya sa pagpatrolya diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Balo nato ano blang natabo sa sining 4 ka tuig nga bata nga lalaki nga napatay matapos nga nabungguan sang motorsiklo dito sa may Banwasang Dumangas, mga ka-K5. Kag ang ining mga pusil, bala kag illegal nga droga na recover dito sa balay ni Joel Dalizay. Ini ang nagbato sa mga kapulisan, wherein accordingly, kung allegedly ilang nga intel reports ang kapulisan naton ay sa illegal nga droga. That is why nga bisan sinulang to ang graigo iya kung hindi iya ma-recognize ang mga pulis or even ang iya sining mga family members. This time naka-standby sa aton sa nga linya si ka-K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report.
K5 Jenny, good evening. Yes, sa K5 Kim, no, patay ang 4 ka tuig na bata sa may barangay Bantod, Banwasang Dumangas sa K5 Kim. Matapos nga nabungguan sang isa ka motor nga padulong na kumpanya kay K5 Kim sa Banwasang Barotac Viejo. Base sa investigasyon kay K5 Kim sa Dumangas Municipal Police Station kay K5 Kim, nagalakat ang 4 ka tuig nga lalaki kay K5 Kim sa higad sang dalan. Apang gulpi kay K5 Kim nagtabok inibala kag wala matalupangdan sang driver. Rason nga na ano K5 Kim na ang term na bungguan niya. O nahagip niya bala ka K5 Kim. Na side sweep nom na. Oo, na side sweep niya ka K5 Kim. Ano pa gani ang bata na nagtapik sa motor kag nagtabog mga 3 to 5 kilometros sa K5 Kim. Kag nakaagom sa head injury kag gintunaan ini ka K5 Kim sang iyang kamatayon. So base sa aton nga pagpangusi sa K5 Kim, no, upod ni sa 4 ka tuig nga bata ang iyaman nga mga kahampang nga nagapang-edaron 8 tugtog 10 ka tuig. Kag ang iyang ginikanan ang iyang iloy didto sa ilang balay kag ang iyang amay ang wala pa nakapuli ka K5 Kim. So nagalaw-lagaw ining bata nga wala sang supervision sa iyang mga ginikanan o kun mas mga katigulangan sa K5 Kim, rason nga amo ni guro nga ga-enjoy ang bata, gulpi nagtabok, nabungguan siya ka K5 Kim. Si isa karon ang ining driver ka K5 Kim naging kilala kay alias Arnold, 38 anyos, residente sang barangay or sang Banwasang Barotac Viejo K5 Kim, ang nakahunong na sa Dumangas Municipal Police Station kag magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ka K5 Kim. On the other hand naman K5 Kim, no, dito sa may Banwasang Pavia sa may angot dito K5 Kim sa lalaki nga si Mr. Dalisay, bala ka K5 Kim nga nagbato. Mr. Joel Dalisay. Oo, si Sir Joel Dalisay ang nagbato sa kapulisan natong K5 Kim sa Pavia MPS na recover sa iyang K5 Kim ang caliber pistol nga armas. May mga suspected shabu ka K5 Kim kag mga drug paraphernalias as well as man mga bala ka K5 Kim sa iyang puluyan. Sa pagpangusisa ka K5 Kim sa Pavia MPS, may kaso ini ka K5 Kim, no, nga nadakpan na ini sang legal pa K5 Kim sa Pavia MPS sa isa ka drug bypass operation apang nakagwa siya ka K5 Kim kag may kaso man ini no frustrated homicide sa diin posible pagpangbuno o kung pagpanglabo ini ka K5 Kim. Si amo ni ang according to Police Major Nemesio Pamplona, ang hepe sang Pavia MPS, nga after Nemias Pamplona ka K5 Jen o sa Nemias Pamplona. Oo, yes, si Sir Nemias Pamplona ka K5 Kim, nga according to him nga sang pagsulod nila dito sa may balay sang suspect, nakita nila ka K5 Kim nga nagalinap ka ang basiyo sang pusil K5 Kim, ang pusil ang sa Catherine ka K5 Kim. Ang biktima ka K5 Kim or ang suspect rather ang nag-isahanon ng bala ka K5 Kim nga nagapangabuhi kag from time to time may mga kadto lang dira sa iya nga balay nga ginapatihan niya, may mga transaction abis sila, mga munibala ka K5 Kim kag ang suspect ang gimpaidalom naman ka K5 Kim sa paraffin test kag drug test sa K5 Kim kag ginahulat na lang nila ang result sa karon K5 Kim. And so far kay K5 Kim, no, in case of the medical bulletin naman niya sang suspect, ang maayo naman sa K5 Kim nga sa kahimtangan kag nakahunong na sa Pavia MPS pag magapangatubang at K5 Kim sang sampaw-sampaw nga kaso. Specifically, amo ni ang frustrated homicide, bangod nga nagbato sa aton nga kapulisan kag may naigo sa bahin sa aton nga pulis, as well as man sa K5 Kim ang illegal possession of firearms kag violation sa Pamalekdan ban kag ang violation to ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 na K5 Kim, bangod nga may mga na-recover nga suspected sa buka K5 Kim. Regarding the baladre ka K5 dyan, kasi ning bata, no? For our listeners, especially sa mga Grekanan nga nagapamati, nga mangin leksyon man sa ila. Ang K5 dyan, sa amo nga edad, supposedly, di ba dapat yung giyahan? Hindi ka dapat madula sa mga panulukan bilang isa ka iloy, kung na may ka K5 dyan.
Actually, kasi K5 game, amo na, no, way pa na-establish sang Dumangas PNP during that time kung ano ang ginaubrat sang iya nga iloy. Kumbaga, nadalikatan niya lang waay manutaran nga naglakat ang iya nga bata o kung din pabayan niya ka K5 game nga mag-upod sa iya ang mga kahampang bala ka K5 game. On the end sang ginikanan or sang iloy, hindi naman abi ka K5 game mabasol ang ginikanan during that time kay wala pagid specific kung ano ang ginaubra o kung ano gid ang natabo nga ang apat ka tuig na bata ang nagalakat-lakat sa higad sang dalan ng K5 game without a supervision sang adult sa K5 game. It will serve as a reminder na naka K5 game, no, sa mga ginikanan dira, especially if may mga gagmay bala ka K5 game nga mga bata kag kung malapit sa higad sang dalan ang inyo nga balay, bantayan gid ka K5 game kay syempre hindi ta mapaktan kung ano ni ang matabo bala ka K5 game. For example, sining si alias Arnold, mapapuli naman lang siya kung tani sa ila balay halin sa obra ka K5 game kag hindi man ka K5 game madasig ang pagpadalagan sang driver, pero amo na gira K5 game mo hindi ta malikawan ang disgrasya nga ginatawag bala ka K5 game. Kag amo ganay, no, we respect no nga gapangasubo sila subong nadulaan sila sa nga ila sa nga bata, pero on the part naman sa ginikanan, so responsible dapat we have to be responsible enough, no, sa mga bata naton nga may upod permi bala no nga mga adult si mga komento ganit diri sang pila ka mga netizens, especially sa mga ginikanan man, no, ambal nila diri ang 4 years old tiara sa higad sang dalan nagahampang pa. So according diri sa ila ngati dapat gid yang amo na nga pangidaron may proper guidance gid kag bisan ano pa nakahibi isang bata bala, no, hindi mo na ipagwaon once nga wala siya sang upod nga arat dira ang adult sa inyo nga balay kung may kalag bala, no, nga for example makasulo-sibaw-sibaw sa iya kung makahawid sa iya ka K5 Jenny kung makadulod dalagan. So ambal ganit ambal man diri sang isa pagid ka netizen dapat ang mga girikanan mangin responsible man, no, sa mga bata nila, especially kung mga giragmay, especially kung ang inyo nga balay bala, no, sa higad sang dalan kung makalakat-lakat ka tawag na malapit na dira ang highway o kung even mga barangay road lang ka K5 Jenny kimera gid daan bisan barangay road iban may mga nagapanglakton o kung mga kabarangay man nila nga nagadala sang motor tibudlay na kung for example likoon wala ka bala ka anticipate bala, no, nga gulpi lang siya magtabok ka K5 Jenny. Amo na ko K5 game, ang edad bala ka K5 game, 4 ka tuig, balaan niyang mga 4 ka tuig ya ka K5 game, ano mo mga masabad bala, bala dalagan. Dalagan, energetic, is away man ni sila kumbaga kira-kira sa ilang palibot sa K5 game for as long as makahampang sila, maka-enjoy sila sa K5 game, unlike sa ato na nga mga adult nga kung sa kilid kita sa dalan, aware kita or ginaano ta ang mga tricycle abi or mga motor or kung mga salakyan nga nagaagit ang mga kabataan sa K5 game, wala ni sila labot sa ilang palibot. Amo na gani amo nga gadalagan-dalaga nagahampang-hampang kisa matabok pa na ka K5 game. Amo nga patang importante gid mo may mga supervision sang mga katigulangan balang K5 game, specifically kung may mga utod sila, may mga magulang o kung ang ginikanan ang mabantay gid sa K5 game kag sakto nang hambal mo no nga hindi pagpasugtan ang mga gagmay nga mga kabataan nga maglakat-lakat sa K5 game, especially if sa higad lang ka K5 game sang dalan tuod kay hindi gid mapaktan ang mga posible matabo bala ka K5 game, no. Pero again hindi man niya ka K5 game kumbaga ginabaso naton ang ginikanan kinatabo na ni ka K5 game. Again, it will serve as a lesson na lang gidya sa tanan nga mga ginikanan nga nagapamati sa aton right now ka K5 game. Amo gid K5 Genset, amo na kung kaisa daan kung bata pa ang gulpi lang yan magtabo ka K5 Jenny kung kaisa siyempre wala pa na sila sang kalag ka K5 Gens, wala pa sila kabalo kung what is wrong, what is right, or what could pose them harm ka K5 Jenny. Okay, tuod niya masakit batyagon ini sa mga ginikanan. Pero tawag na they have supposedly na nalikawan na to kung tawag na nangin responsable bla nung pagbantay diri sa mga bata ka K5 Jenny, no. We do not tawag na wala naton gina pamulay diri, no, ang kung ano sila bilang girikanan kundi ang ining sa side bala ni ka K5 Jen o nga nakagwa ang bata o kag ara sa higad sang dalan
kaki 5 Jan. At mostly naging man ti parehas ni, di ba upod yun yung mga playmates sa kaki 5 Jani. Di mayo lang kay isa lang to ang or tawag na isa lang to ya ang nagtabok kaki 5 Jani. How much more pa abi kung damo pag sa mga bata nga nagahuluhampang man ay ang mga kaupod ya kaki 5 Jan at his age man tariyo man sila edad. Ang kaupod ya kaki 5 Kim according sa Dumangas MPS mga mga medyo matigulang naman, mga 8 years old, 10 years old, amo na ang upod niya ka K5 Kim. Kasi siguro, ang ining mga kabataan na K5 Kim, kung 8 years old ka, 10 years old, medyo may buot ka niya ka K5 Kim, no? Posible nga wala na talupangdan sa iya mga upod niya nagtabok ni kay according kay sa investigador sa Dumangas MPS, gulpi lang din siya ka K5 Kim, nagtabok sa dalan. Wala pa na-establish ang reason nga nagtabok siya. Mas iba K5 Kim, may ginpulot ng balang bata o nagdalagan gulpi, tapos wala na-anticipate sang driver, amo na ang nabungguan ni K5 Kim. So, ang balkan ni Sir Hudlo Montana, ang balaya isulod sa kuna para hindi makagwa. O, bisan ano niya kay ingos, bala ka K5 dyan, basta balaan mo nga sako ikaw. O, parehas nagligad man sa inang insidente to sa may city proper. At to sako to siya sa tawag na pagpamanit sang ahos. At during that time tong 4 man to katuig bata ya ka K5 dyan. Amo tong jud ayan lang gid malumos ka K5 Jenny once gani no. Nga hindi mo gid bla matutukan although nga sako kita kay iba pangabuhi man no. Nagapangita sang ila sini nga kinawala man ka K5 Jenny. Pero make sure nga safe ang aton nga mga bata. Di kaluoy maniganin although nga tawag na na-establish ka K5 dyan kung dasig or mahina yung pagpadalagan mahina gid man ang pagpadalagan mo gid ang ginapanindugan sa aton sining driver man diri sang motor ka K5 Jenny. Ang according to ang investigador ka K5 Kim, ang pagpadalagan di kita specifically sure kung dasig ni ang 40 to 60 ka K5 Kim pero amo na ang estimate nila nga dalagan sang motor kasi K5 Kim. O ti tawag na sala man sa part man sa mga sa mga ginikanan dira kay 5 dyan. So 40 to 60 so far do mo man ang normal man nga pagpadalagan kaya mo natawahay abing dalan kay 5 dyan hindi ka man bala mag-expect no nagolpe lang dira may maglusot yung bata kung golpe lang tawag na magdinalagan ka kay 5 Jenny. So it is a lesson subong no sa mga ginikanan dira hindi lang man aksidente no ang tawag na ang mga prone sa mga kabataan kung mapabayaan iba na for example may mga insidente nga naulaan sa mga ininit na nakasalapay dira sa mga kalayo ano pag dira na tawag na kalapaso na lumos kay 5 Gani ka kay 5 Kim before matanda naton sa Quinto Distrito not sure kita kung ano ang banwa nga nagaluto sila ka kay 5 Kim at batsoy nga nalikat-likatan nilang ang bata yan na lumos sa kay 5 Kim. Mga muna ba lang si 5K nga ang mga pang-idaron very critical ang bata nga nag-idaron like isa tub-tub 4 ka tuig kay 5K hindi siya tama ni ka banihot hulagan o pakabalo yung mention mo na gani mga waay pasang buot wala pasang kalag amo ni kay 5K ang mga edad nga dapat need gid supervision o kung need gid dapat bantayan bala ka kay 5K. Dibla last 4 man to sa hapon, no? So, probably medyo masanag-sanag pang area ka K5 Jenny. 4:30 ka K5 Kim. At ikaina, mga 44:30 ka K5 Kim. Makita natin nga pakasanag diri sa city. Masakit maganyang init sa K5 Kim mo. Siguro, sa Banwa sang Dumangas, amo man na ang K5 Kim, masanag-sanag pa man to ang area. Amo lagi na K5 Kim, wala lang gid na anticipate sang driver ang may matabok para kay 5 Kim nga bata sino man abi ang luyag sang aksidente kay 5 Kim o kung sino man abi luyag nga amo na may naotas nga kabuhi kay 5 Kim. Di may ba nag-comment ba diri ka kay 5 Jenny nga bali lang nga balaan nyo na gid nga may mga bata pa kung kamo ang nagamoto hindi na magtawag na hindi na bala magpadasig dalagan or dulog na lang kamo wait nga makatabok sila magaling kung kaisab lang tawag na dasig padalagan mo or wala ka totally ga-anticipate ka kay 5 Jen. So ang iya nga ego, ang iya sini nga ulo gid ka kay 5 Jen. Nagindala pa ni siya sa ospital.
Actually, yung tinguhaan pa sa K5 team nga dalon sa hospital sang mga nakakita dito. Pero, hindi-declare naman sa K5 team nga dead on arrival. Palagid na kaluwas ang ining 4 ka tuig nga bata nga lalaki sa K5 team. So, leksyon yun sa mga girikanan. Sige ka K5 dyan, thank you so much sa imo nga natipon nga mga report. Yes, sa K5 team, upod sa patrol, sa K5 Remelo Palek, ako naman sa K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 11:25 na sang gabi. Mga ka-K5, magabuya kita na sa aton sa ringa commercial. Inom ka mo dra sang D3 Bayo, especially nga nagaulan, init. Para yung sa ka-K5 Jason, ato nagbasa sa gulpis ang ulan. Kaya dito sa ila sa may pututan, nami ang tiyempo. Wala nag-aulan-ulan, pero pag abot tiri sa may syudad, nagbundak gali ang ulan. Nabasa sang taliti, pero nag-inom diri sang D3 Bayo para mahatagan proteksyon ng iya sa nga lawas. Standby mga ka-K5, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa K5 Nightwatch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor, ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay Alcatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Mino. Mga batong kasang, isa
Gabi. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na paginsan! Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga? Aray. Awan. Udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. Oh. 200! Oh, lupa pasakay. Nitoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na, pagdating mo sa lagbong, ako mo 400! Kami, Tutuha. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang tawag mo sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Sinanay kasi nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema gawa pa ka ng yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na lang. Ikaw ang nagtawag sa Hepepurable sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, hindi ka sa nagkaipan na natin! Dali lang. Babong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo ha? Matalong maglogo? Sino maglogo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaog, mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sana ako na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa K5 News FM kay Doc Manilo? Salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pagkakita po, hindi na to! Alam ka ta! Ano bang bago kay Jack?
Nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may tsansa magkahugit ni Gintos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7
News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. Good evening kay Sir Bonbon de la Cruz Vrias. Nagapamati diri sa aton sa nga programa. Regards ko do kay Guapa Jenny, ba? Idol niya si K5 Jan. Kay Sir Balansa Kalanoy RG. Nagpangapid ra si Sir Mar Borca. Wala kita diri kay Inatamyaw. Shout out ko lang si Jovi diri sa Mayharo, nga bodeguero sang South Pacific. Thank you so much kay Sir Jelonel Glory diri sa may Don Francisco Village sa MH Del Pilar sa Haro. Kay Sir Vicente Escorpizo naka-antos man kabot diri sang brownout kay ina. Actually medyo malawig-lawig kay ina no ang brownout. 12 hours nga power interruption. Tungod nga may pila ka mga agin patigayon dra nga ang tawag na mga operasyon ang ining more power mga ka-K5. Magyasya Salbon. Good evening. Kag sa iban pagid naton dira nga mga suki nga tagpalamati nagabantay sa gihapon sa aton siri nga programa. Sir J. Sige. This time ko nato ang report ni K5 Alex Escalante. Regarding sa sining headline mga K5 nga iring Philippine Coast Guard kan PCG Iloilo nagapanghanda na para sa maritime safety subong nga Semana Santa 2025. Para sa report, K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Alex. Nagapanghanda na ang Philippine Coast Guard Station Iloilo para sa maritime safety subong nga Semana Santa. Suno sa talatapan, antes palakton ang mga sakyan pandagat, may patigayon nga pre-departure inspection agud nga masiguro ang safety sang mga pasahero. Dugang pa may yaraman sang deployment sang masobra o kon deployment sa mga canine dogs sa mga puerto nga may specialization sa narcotics kag sa explosive detection. Ginalauman naman nga magadangan sa masobra 20,000 ka mga taong magagwa sulod sa mga puerto sa Iloilo subong nga Lenten season. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio Himos Extra Virgin Coconut Oil plus Vitamin D3 nga saranggit makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 Ron. Basi madalas ang tawag na ang balita may bypass operation kay nasa may Barotac Nuevo para makuha naton on air kining mga balita kag information nimo. Good evening dira sa mga tagpalamati nanon dira sa may Banwasang San Enrique. At regarding naman diri mga K5 sa siring kagawad nga nagpalupok sa Armas Lutang kung ining posil dira sa may barangay Imbang Pequeño San Enrique Iloilo. Ini tungod sa may road rage mga K5. According diri sa balita kag impormasyon, nagpalupok sang wala pa natumod nga posil o kon ining Armas Lutang ang ining lalaki mga K5 o kon ining kagawad sa may barangay Imbang Pequeño San Enrique o kon barangay kagawad sang Imbang Pequeño adto siya tawag na nagpalupok sang posil tungod sa road rage sa may barangay Kinulpan sa may Banwasang San Enrique Iloilo alas 10 ang gabi sang April 10. According diri sa kapulisan with the Chief of Police ang San Enrique Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Christy Valdalde. According diri nga sa ila sa nga investigation nga ang kagawad amo si alias Rogen
Kag ang truck driver naman, amo si alias J, say legal ang ila sini nga edad mga ka-K5. According diri sa information ng investigasyon sang pulis, nagikan diri si alias J, ako na ang truck driver sa sentral sa syudad sang Pasig mga ka-K5. Bangod no nga nagpagaling ini isang tubo, nagpauli na kuntani sa iya balay sa may barangay Abaca sa may Banuasang San Enrique. Nagikan man no sa may Pasig ang direksyon sa salakyan ni Kagawad Rogen, nagpauli naman sa iya balay sa may Kinulpan. Sa investigation sang kapulisan, pinagpauna-una sa pag-overtake, hindi ba na maghatag sang lugar mga ka-K5 ang ining duwa senday ni Rogen kag J sa Sara Road. Apang sa nakaabot na dira sa may Kinulpan, gintupungan na rin ni Rogen si J, na rin iya ginbuksan ang bintana sang iyang salakyan kag ginpalukpan sang pusil ang driver seat sang truck mga ka-K5. Nakilala naman sang biktima ang suspect kag gin-report diri sa pulis. Rason no nga nalocate nila yon si Rogen sa iya balay kag gin-arresto. At maswerte naman nga wala na igo diri ang biktima. According diri kay police tawag na Police Lieutenant Christy Valdalde. At na-recover sa lugar ang duha ka deformed nga slug sa riin gin-turnover na ini no sa scene of the crime operatives o kon SOCO. Samtang may nakagwa ni siya, nagkampiyansa mga ka-K5 sang balor 50,000 pesos o kon 50,000 pesos. Pero ang ining kagawad nagapangatubang sa karon sang kaso nga attempted murder mga ka-K5. Mo na ba lang magpapadala-dala ka sang imo nga emosyon? Wala man din matumod whether nakainom ang ining kagawan kung ang truck driver man. Muna kung kaisaba lang ginapadala-dala ka sang imo nga kainit sang ulo. Makakita kagid sang kontra sa dalan mga ka-K5. That is why nga kung gusto dara man nila mag-overtake, kung mag-una dara sa imo hatagi na lang lugar, hindi na lang dara mag-bais pa. Wala kita kabalo sa mga nag-uusoy sa dalan. Even though nga mayara kita sang Comelec gun ban, pero hindi naton marigar nga may mga nagdala sa gihapon sa mga armas lutang, sa mga patalo mga ka-K5. We don't know no nga baby gamiton nila in case nga magtaas bala no ang ining tensyon mga ka-K5. Mamay mo lang ni kung makalabot ni sa ombudsman ni mo kaso bilang isa man ka may isa ka barangay kagawan kaga-ireklamo ka man sa DILG. Samtang, dalas-dalason na naton diri no ang information sa ginakasa nga drug bypass operation sa may Banuasang Barotac Nuevo. Dito, sa buong gabi, nagpatigayon sang bypass operation sa may barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. At sa riin, na-recover sa sulod sang isa ka ampaw ang mga plastic sachet sang ginapatihan shabu sa ginkasang operasyon sang aton siring kapulisan o Station Drug Enforcement Team sang barangay o sang barangay sang Barotac Nuevo Municipal Police Station. Ang arestado kung ining subject ang ginkilala sa kay Roderick Nava, 40 years old, residente sang barangay Talisay. Sa pareho man nga Banua mga ka-K5. Nabaklan diri si Nava sang isa ka plastic sang suspected shabu gamit diri ang 15,000 pesos nga bypass money mga ka-K5. Dina-recover pagidugang ang 8 pagid ka plastic sang illegal nga droga sa sulod sang ampaw. Ang kag-amo man ang bypass money kag iban pa diri nga non-drug items. At nagbalibad man diri ang ining subject nga maghatag sang iya sining komento. Nakuhaan na siya sang almost o kung masobra sa 100,000 pesos nga balor sa illegal nga droga mga ka-K5. At kaina dito sa may Banuasang o kung dira sa may Banuasang Sara at maging patigayon man dira nga operasyon ng aton sining kapulisan no, mga ka-K5. Actually medyo nagtaas ang tensyon. Kaya nagasananggitan dira ang pira ka mga himata sa siring subject person sa may area sang barangay De Vera, Sara, Iloilo sa sitio proper 2. Ang ining subject ang ginkilala sa kay Rene Boy, 34 years old, na nagatinirma no dito sa may area.
At actually kay na mabatian sa isa ka Facebook Live na ginalawag to ang pangalan ni Kaki5 Rijan. Balila ulihi lang kuno abot si Kaki5 Rijan. Where in fact nga nagapas ang tugana si Kaki5 Rijan may main gidya nga tawag na nga witness nga naga-cover sa atong operation and nag-upod mismo do sa briefing. Di man kung kaisang malikawan nga mo ning mga insidente plus mga drug by bus operation magpatunga ang pamilya, pero dapat you have to be kalmado ikaw, hindi ka lang maglabot sa punto nga magsininggitan dira kag makapangbastos man dira sa mga katapos ang kapulisan. Okay, base balang pwede man ka modra maulamid pa dira no mga Kaki5 kunining obstruction of justice. Sir Hudlong Montana, tulog-tulog na, papulo pa uway na Sir Hudlong. Lapit na lang gid mag-Abril 14. Ang gira pang muyo na mo ni Kaki5 Andre ang sweldo ni Manuel mo. Tawag na ang birthday ni Manuel gali. Manuel do. Sa pizza 15. Kag kita diri sa K5 News FM Iloilo. At kay tawag na ang aton sining CEO na si Dr. Militang Oy. Very ga-practice gini sa mga religious mga activities and tawag na no kananong ilang ginapatihan especially ang family ties during this moment sa mga Semana Santa sa mga okasyon at pati kami diri no wala kami diri sang programa live program sa K5 News FM from April 17 up until April 19. May batian nyo lang diri ang mga drama na ginpreparahan sa aton siring K5 Drama Center sa Bacolod City. Regarding diri sa aton siring pag-obserbar sang Semana Santa mga ka-K5. So God bless gid sa mga nagupod diri sa aton siring pagpangalagad subong nga gabi. Nakaupod naton sa aton patrol ka-K5 Jenny Abelia Kauyunan. K5 Ramelo Rams Palex, sa aton news center K5 Alira Joy Apin and K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton siring technical side sa syudad sang Pasig, K5 Edmar Liquinia. Sa Quinto Distrito via K5 News FM Sara 88.7, K5 Papa Flo. Entry sa Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM alas 11:53 na sang gabi. Mga K5, ang ining mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sa Angkalawan sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Militang Oy. Ang mga produkto de kalidad, amo ang D3 Bio, DTX 500, MyTC Extend Food Supplement, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, Klinika Dio Fresh, Spore Biotics mga ka-K5. Mapakalman nini sa mga malapit nga botika sa inyo lugar. And of course, ang ining mga impormasyon, ang ginadulong man ni ka-K5 Reyes PH Umalay, nga palangga gid ang banwa sang Pototan. Aton siring station manager ka-K5 Enrico Sorita Jr. Aton CEO Dr. Amil Itang Uy. Thank you so much. Sa liwat ako ang inyo nakaupod. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.